cheer the wanderer, lone and tempest-tossed. No storm can hide that peaceful radiance beaming, since Jesus came to seek and save the lost. Give me the Bible, holy message shining. Thy light shall guide me in the narrow way. Ini ang inyo programa sa kahanginan, Kaalam kag Kaluwasan. Ang aton ginatuyo diri amo ang pag-ambag kag paghatag sa praktikal na perspektibo sa mga simanal nga topiko sa aton nga leksyon sa Eskwela Sabatika. Ang aton metodo sa pagtuon sang leksyon indi magasentro lamang sa teolohiya nga aspeto sang aton kaalam, kundi ini makumpleto nga pagtuon kag paghangop sakop ang teolohiya, kasaysayan, eksperyensya kag literatura sa lingwahe nga simple kag praktikal na pwede gid mahangpan sa maskin sino nga gusto makatuon sa mga pulong pinaagi sa leksyon sa Eskwela Sabatika. Gani, upbin niyo ako sa 30 minutos nga pag-review kag paghatag emphasis sa mga importante nga punto sang aton nga leksyon para sa siniya nga semana. Saliwat, ini ang kaalam kag kaluwasan, isa ka praktikal nga paghangop kag pagtuon sang leksyon sa Eskwela Sabatika. Kagkaupod nyo ang inyong kubos na alagad na isaman ka manunudlo sa filosofiya, lohika kag kasaysayan, Brother Noy Gonzaga Jr. Mga abyan, kari ka mo kag kita magtuon para kita may kaalam kag kaluwasan. Mga palamangkutanon sa leksyon. Mga abyan, akong ipakita sa inyo sa sulod sang 15 segundos ang aton nga outline of questions para iya sa sining episode sang aton programa. Ini nga outline, pwede gid ninyo nga gamiton bilang teacher's outline kung ikaw nagatudlo sa leksyon sa Eskwela Sabatika. Ini nga outline, pwede man nga screenshot o kung kopyahon, kaghimoon nga balasihan sang leksyon sa Eskwela Sabatika sa mismo nga simbahan o kung small group para nga indi gid maglawig ang aton nga pagtuon, kag kita may arap man sang praktikal nga giya. Mga abyan, 15 segundos sa paglantaw kag pag-screenshot sang aton nga mga palamangkutanon sa leksyon. Mga hinigugma, ari na naman kita sa aton paborito nga praktikal kag simple nga paghimay sang aton nga leksyon sa Eskwela Sabatika nga amo ang kaalam kag kaluwasan. Kaupod ninyo gihapon ang inyo kubos nga moderator sa kahanginan, si Brother Noy Gonzaga Jr., isa ka maestro sa filosofiya, etiko kag lohika sa kolehiyo. Ang aton nga leksyon sa sining semana may titulo nga Covenant Primer o kung sa hiligay nun, Pagpakilala sang Tipan. Ini, leksyon numero 15 nga nagasakop sang Abril 3 hasta Abril 9, 221. May episode number nga 2021-15. Sa sining leksyon, gintagaan kita iya sang panahon para nga kilalahon kung ano man gid ang buot sing ganon sang tipan sang Diyos sa iya katawhan. Sa sining leksyon, aton man nga ginkumpara ang tipan sang Diyos sa Biblia sa mga komon nga tipan sa civil nga pangabuhi kag sa mga kalibutanon nga mga hilikoton. Isa sa mga tipan nga aton ginmitlang amo ang tipan sang pag-asawa o kon marriage. Kag kung ano ang pagkapareho kag pagkalain sini sa tipan niya sang Diyos sa iya nga mga katawhan nga makita mismo sa Biblia. Isa pa ka punto nga tagaan hayag sini nga leksyon, amo ang madugay na iya nga punto sang pagtuo sa mga Adventista nga amo ang salvation by grace through faith that works. Diwaton ko ina. Salvation by grace through faith that works. Ini ang aton tagaan gid sa explanation para nga klaro ang kaangtanan sini sa tipan nga ginhatag sang Dios nga na-mentionar sa balaan nga kasulatan. Ang aton nga giya nga teksto para sa siniya nga simanal nga leksyon makita sa Exodo
19, versikulo 5. Nagahambal dire, "Kun matuman kamo sing bug-os sa akon, kag magsunod sa akon kasugtanan, piliun ko kamo sa tanan nga nasyon nga mangin akon espesyal nga mga katawhan." Mga hinigugma, tugutin niyo ako sa pagpangamuyo bag-o kita magasalo kag magatuon sang aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Iduko nato ng aton mga ulo. Ginoong Diyos ang pinakamaayo kag pinakamaalam nga maestro sa eskwela sa Batika. Sa sinigit iya nga tinion, kami nagapangayo sang imo pagiya, sang imo pagtuytoy, sa imong pagtudlo sa amon. Kay amon nang himay-himayon ining mga tinaga sa leksyon kag sa kasulatan nga ari sa amon atubangan. Kabalo kami, Ginoo, nga ini mabudlay nga mga bagay apang kun ang presensya nimo ara sa amon nga pagtuon, ini nga mga bagay maging madali kag amon init na maintindihan kag magamit sa amon pang-adlaw-adlaw iya nga paminsaron kag ulubrahon. Gani, Ginoo, sa amon nga pagsugod, ikaw gid ang amon ginadayaw kag ikaw ang amon ginasaligan. Amon itanan ginapangayo sa mapinilanggaon nga pangalan ni Ginoong Hesus nga amon manluluwas. Amen. Mga hinigugma, hindi matungkad ang kaalam kag pagpalangga sang Ginoo sa aton nga iya mga katawhan. Gani mga abyan, ginatudloan niya kita sang Diyos nun nga mga pamaagi para kita mag-agi sa dalan sang insakto nga pagsunod sa mga tipan. Ginoo ang naghambal nga kung mag-abot ang adlaw nga kita magasunod sa iya, hindi tungod sang legalidad o konsang responsibilidad, pero tungod kay ini aton nahangpan kag aton gid ginkabuhi sa aton tigipusoon, kita na mismo magasunod sa tipan, hindi tungod sang pilit, pero tungod kay amo ina ang sulod sang aton nga tigipusoon, tigipusoon nga nag-welcome kag nagpa-istar sa kay Kristo Jesus. Mga hinigugma, panahon na para sugudan naton ang aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Iprepara ta na ang aton nga mga Sabbath School quarterly lesson kag ang aton nga Biblia kay kita magahimay-himay na sang pagkaon espiritual nga ara iya sa aton nga atubangan sa subo nga tinion. Sunday question. Ano ang buot sing ganon sang tipan? Kag ano ang kinalain sang tipan sa Biblia? Kag sang mga kumon nga mga tipan nga aton ginahimo sa aton nga pagkinabuhi? English translation. What is the meaning of the word covenant? And what is the difference between the biblically based covenant and the common covenants that we are doing in our daily lives? Para sa aton Sunday lesson, ang tipan, kung sa English pa covenant o kung ang common word is agreement, isa ka kasulatan sang duwa o konsubra pa nga mga partidos nga may ara sila sang ginkasugtanan. Amo ini ang kumon nga mga tipan o kung kasugtanan nga aton makita sa palibot naton sa pang-adlaw-adlaw naton nga hilikoton. Ini may kaangtanan sa trabaho, pagpanag-iya sa mga butang kag mga reglamento sang mga ulubrahon. Apang ano ang kinalain sini sang kumon nga tipan kaysa tipan sa Biblia? Sa Biblia may ara tatlo ka prerequisite ang tipan para matawag siya nga tipan sang Ginoo para sa tawo. Ini amo ang numero 1, dapat ang Ginoo amo ang nagpamatuod sini nga tipan nga may kaupod nga pagsumpa. Makita ini sa Genesis 3:16. Ikaduwa, kalakip sa obligasyon sining tipan amo ang pagsunod sa nahapulo kasugo. Ini makita sa Deuteronomio 4 versikulo 13. Ikatatlo, ang pinaagi na ining tipan masunod, okay? Or ang pinaagi na ining tipan masunod man gid kag makumpleto amo lamang kung pinaagi ini kay Kristo Jesus, pinaagi sa plano sang kaluwasan. So it's only through the plan of salvation. Ang klaro diri mga hinigugma, may mga specific gid iya nga mga ginbutang ang Diyos nga mga kondisyon kung ang tipan may kinalaman sa pagtuo kag relasyon sang tawo sa Ginoo.
Gani amo ini ang mangin klaro nga diferensya sa mga tipan iya nga pang-adlaw-adlaw natong ginaatubang kaginahimo bilang mga citizens sa aton nga mga lugar. Ang isa pa kamaatag na diferensya sa tipan sa Biblia kag sa kumon nga tipan amo ang ginatawag nga relationship. Ang kumon nga tipan hindi kinanglan sa relasyon para ini mahurma o kun matabo. Sa iban nga bahin gani mas mabudlay, okay? Mas mabudlay ang tipan matabo kung may ara sa relasyon nga nagapatunga sa duha ka tawo nga magaangkon sini nga tipan. Apang sa Biblia, ginklaro sang Ginoo nga dapat may ara sang relasyon ang tawo sa iya bago ang tipan nga iya igahatag mangin mapuslanon kag epektibo. Importante sa Ginoo nga may ara relasyon ang tawo nga iya hatagan sang tipan. Monday question. Sa eksperyensya ni Noah, ang Ginoo naghatag sang tipan sa iya. Nga nagpati dayon si Noah sa tipan nga wala sang pagduwa-duwa. Ano bala ang ara sa sinang tipan sang Diyos sa iya? English translation. In Noah's experience, God gave him a covenant. Why is it that Noah trusted the covenant without any shades of doubt to it? What is the content of that covenant given by God to him? Sa aton nga Monday lesson, sa diretso iya nga sabat, ang tipan sang Diyos kay Noah kung siya kag ang iya pamilya magasunod sa Diyos, pagasalbaron sila sang Diyos sa sining dambuhala nga baha. Klaro ini nga tipan kag may kasiguraduhan, mga hinigugma. Mga abyan, sa nagdesisyon ng Diyos nga gubaon ang kalibutan, pinaagi sa isa ka dambuhala nga baha, kaupod tani dira sila ni Noah. Apang ang Diyos naghatag sang promesa sang tipan kay Noah. Kag kun aton himayon, ang tipan sang Diyos kay Noah, ang hambal niya, I will save you and your family if you will remain faithful. Mga abyan, dito kita focus sa tinaga nga will. Buot sing ganon, wala pagduda nga salbaron gid si Noah kag ang iya pamilya, okay? Kung sila magpabilin sa poder sang Ginoo. Kung anon aton inihatagan gamay nga eksplanasyon, paano bikon ang ginhambal sang Ginoo, if you will remain faithful, I might save you and your family. Karon may ara na kita duwa ka words nga dapat lang tawon. Ang word nga if, kag ang word nga might. Sa lantaw nyo ayhan, mga hinigugma. Makampanti pa bala si Noah sa sining sitwasyon? Apang tungod kay nagdeklara ang Ginoo, kag ang tipan perfect aklaro, si Noah nakaintintigid kag naghimo sang iya nga parte. Amo ina ang karakteristik iya sang tipan sang Ginoo, maklaro kag may kasiguraduhan. Aton man lang tawon ang iban nga akusasyon sang mga tawo subong na ang baha sa panahon ni Noah localized lang kag indi bilog nga kalibutan. May mga amo ini nga mga chismis subong. Ini nga mga argumento iya sang iban nga scholar sang Biblia pa. Apang nga kung may madalag ko nga mga baha subong, wala na iya ang Ginoo naghahatag sang tipan liwat sa mga manugwali o kung sa mga ibang evangelist. Kaangay sa panahon ni Noah. Mga hinigog, ma-unfair ba lang Ginoo? Nagpili ba siya sang panahon kag sa mga tao? Hindi ta pagkalimtan nga nagsaad ang Ginoo nga wala na sang dambuhala nga baha nga matabo sa sunod. Amo ina ang promise nga dala sang isa ka rainbow pagkatapos ang anaw. Gani, logical nga pagpati nga ang bilog nga kalibutan ang ginbaha kay isa lang ang naghatag sang tipan kag amuna ang Ginoo pinaagi sa pagsalbar sa mga matutom sa dilobyo dito sa panahon sang baha. Tuesday question. Sa tipan sang Ginoo kay Abram, nakita naton nga si Abram nagsunod sa Ginoo pinaagi sa pagtuo nga may binuhatan.
ano bala ang eksplanasyon nga apagtuo nga nagatuga sang binuhatan ang aton ginapatihan kag indi binuhatan nga nagaresulta sa pagtuo? Ano bala ang pagkalain sining duwa? English translation. In the covenant of God with Abram, we see that Abram followed God by having faith that resulted to works. What is the explanation why we believe in faith that result to works and not works resulting to faith? What is the difference between these two? Para sa atong Tuesday lesson, ang tindog sang Adventista del Septimo Dia amugid ang salvation by grace through faith that works. Di ba tun ko ha? Salvation by grace through faith that works. Kaluwasan pinaagi sa bugay. Okay? Or kaluwasan sa bugay pinaagi sa pagtuo nga may buhat. Gani, ini nga tinindugan indi na bag-o kay ini isa sa mga una nga mga tipan nga ginmit lang sang Ginoo kay Abram. Ginpakita sang Ginoo nga ang ehemplo ni Abram amo ang aton dapat nga sundon kag gusto naton nga mangin matuod nga mga sumulunod ni Kristo Jesus. Ini nga proseso amo ang pagpakita sang plano sang Dios nga amo ang kaluwasan kag tungod sini ang tawo magpakita sang pagtuo tungod sang pagtuo nga ara sa tawo ang iya nga mga buhat nagkakaangay man sang tawo nga may ara nga pagsalig kag pagtuo kay Kristo. Gani ang pagtuo makita sang iban sa aton buhat kag inang buhat nga ila nakita ina resulta sang aton nga relasyon sa Ginoo nga nakaangkla sa pagtuo. May mga doktrina subong kag mga tudlo nga nagabaliskad sining tipan nga ginhatag sang Ginoo kay Abram. Sa iban nga pagtuo subong, ang buhat na ang nagaresulta sa pagtuo. Buot sing ganon sini, basta makasimba ka o kung makahatag ka sang halad, may pagtuo ka na. Mga hinigugma, baliskad ini sa ehemplo ni Abram nga nagtuo siya anay sa Ginoo. Amo ang rason kung nga ini nga pagtuo nakita sa iya mga binuhatan. Tungod sining mga pagpatalang sang iban nga mga pagtuluuhan, may mga reliyo na subong nga nagapati nga sila maluwas lang gid sa maayong buhat o kon salvation by works. Ini nga prinsipyo, taliwas sa ehemplo nga ginhatag sang Dios nga amo ang kabuhi ni Abram. Ang delikado diri nga base paminsaron sang tawo nga kung damo ang inubrahan niya sa Dios mas dako man ang advantage sang iya nga kaluwasan or pagkaluwas or estado nga siya maluwas. Indi amo sini ang plano sang Ginoo para sa aton nga kaluwasan, mga hinigugma. Gani magandam kita sa mga pagtursi, sa mga pagtiko, sa mga pagpalikaw sang iban nga mga sekta. Tungod kay kita iya nakabalo first hand halin sa Biblia kung ano ang insakto, kag ano ang insakto, mga inigugma? Salvation by grace through faith that works. Tungod sang pagtuo, kita nagabuhat sang maayo. Indi kita malipat nga ang pagtuo nga wala ga resulta sa pagbuhat sang maayo, kag Dios nun nga mga aksyon, isa kapatay o kun wala kabuhi nga pagtuo. Kung ang punto, ano gid ba lang pamatuod na insakto ang proseso sang pagtuo ni Abram? Ang sabat, mga hinigugma, perte ka simple kag direkta. Siya ginpakamaayo sang Dios subong nga nangin amay siya sang mga nasyon. Isa ka pagtuman sang tipan sang Ginoo sa iya nga matuod-tuod nga pagkasumulunod sang Ginoo. Wednesday question. Sa tipan sang Dios kay Moises, nga ang kinanglan luwason anay ang mga tawo bag-o sila tagaan sang kasuguan o kon layi nga ila pagapatihon. Nga indi pwede nga unahon ang layi pagkatapos among paghilway sa mga katawhan sang Dios o kon ang kabaliskaran.
English translation. In the covenant of God to Moses, why is there a need to save the people first before giving them the law or commandments to be followed? Why is it not possible that the law will be given first and then after that, God will save His people? Para sa aton Wednesday lesson, ang proseso amo ang una, ginsalbar anay, sang Ginoo ang mga katawhan niya nga Israel, kag ikaduwa, sang salbar na sila, gintagaan sila sang layi nga dapat nila sundon. So klaro ina mga hinigugma ha, una ginsalbar anay sila sang Dios halin sa kamot sang ila sumalakop, kag ikaduwa, sang sila hilway na sila gintagaan sang mga layi kag kasuguan para nga ila sundon. Kung aton ini paminsaron or paminsaran sang madalom nga akin ang lansalbaron anay kag ihatag ang mga layi ukon kasuguan. Well, ang punto dire kung duwa ka mananakop ukon leader ang sundon sang Israel mabudlay kay may rason sila na hindi magsunod sa isa kay may ara sila sang ginasunod pa nga isa pagid. So may komplekto. So para makuha ang pagpatalang o kon conflict, insakto nga salbaron o kon luwason anay sila sa mga mananakop nila kag kung matuod na sila nga luwas, tagaan sila sa mga layi kag kasugoan para nga sila magpabilin nga luwas. Kay kung hindi nila ini pagasundon, dako ang probabilidad nga sila magsala liwat sang tikang kagbasi mahulog liwat sa pagsakop sa mga kaaway. Isa pa kapamangkot, nga kinanglan nga luwas na kita kag kita makabaton sang kasuguan. Ini nga mga palamangkutanon, madugay na nga ginatubang sang aton nga iglesia. Apang dugay naman nga nasabat, pero may mga pilaman lang nga mga gusto gid ipilit ang pagpatiko sini. Kung kita luwas na, ang responsibilidad naton amo ang pagsiguro nga kita magpabilin nga luwas. Ang aton kaluwasan ara mismo sa aton mga kamot. Kung kita luwas na apang pilion naton ang pagpalayo kay Kristo, ti sa aton kagustuhan o kon free will nga hindi man magpasilabot ang Ginoo kay ginarespeto niya ang aton freedom of choice, ang aton kaluwasan pwede nga madula o kon magamat-amat sang palyar. Amo ina ang rason nga akinanglan anay nga kita mapaintindi nga luwas na kita kag tungod nga luwas na kita aton sundon ang mga kasuguan para nga magpabilin kita nga luwas. Importante ini nga punto para sa aton nga pagmintinar sang aton iya personal nga kaluwasan. Thursday question. May ginmit lang nga bag-o nga tipan sa aton nga leksyon kag sigurado kita nga ini may kaangtanan sa plano sang kaluwasan. Pero ang pamangkot, ano klase relasyon dapat may ara kita sa Ginoo para nga ini nga tipan mahatag sa aton? English translation. There is the mention of the new covenant in our lesson and we are sure that it has something to do with the plan of salvation. However, what kind of relationship do we need to have with God in order to have this covenant within us? Para sa aton Thursday lesson, may ara duwa kabutang nga ginmentionar sa aton nga leksyon, butang nga dapat maintindihan naton sa kung kita magbaton sang tipan sang Ginoo. Ini amo ang numero 1, grasya o kun bugay, kag numero 2, obedience o kun ang pagkamasunuron. Kung aton inihimayon mga hinigugma, ang isa Diyos lang ang makahimo kag ang ikaduwa himuon gi dapat sang tawo. Ang pagkamasunuron iya ini parte sang tawo para nga makabaton sang tipan. Amo ini ang paghimo sa mga hilimuon para sa buluhaton ni Kristo kag ang pagtuman sa mga kasugoan sang Diyos. Apang dapat naton klarohon nga maskin ano pa aton or ano pa naton nga mangin masunuron,
maskin ano pata ka-obedient. Kinanglan tagid gyapon ang bugay sang Ginoo para makasunod kag mahimo ang aton nga parte sa isa ka tipan sang Ginoo. Klaro, dapat ang aton paminsaron nga kung kita lang indi gid naton mahimo nga perfecto kag kompleto ang aton nga parte o kung obligasyon sa tipan sang Ginoo. Apang tungod sang bugay nga igahatag sang Ginoo nga nakakita sang aton nga matuod nga commitment kag pagpangabudlay para nga mangin masunuron sa tipan, ang Ginoo magahatag sang iya bugay para nga mahimo naton ang aton nga parte kag ang tipan masunod kag matabo. Amo ini ang rason mga abyan nga ang aton leksyon naghatag gid sang dako nga comparison sang tipan sang tawo kag sang tipan sang Dios. Sa tawo, kung magka-agreement gani mga legal, okay? Or kung magka-agreement gani nga legal, mas maayo nga indi gid kilalanay kag civil ang relasyon para nga ang mga ginagrihan indi malapawan o kung makontaminate sang sanguinity o kung blood relationship. Inidako nga kabaliskaran sa tipan nga ginhatag sang Diyos sa tawo. Ang gusto sang Diyos, kung siya maghatag tipan sa tawo, inianay intindiyon sang tawo sang bugos nga tagipusoon. Kag ini iyang igakabuhi. Inidayon magaresulta sa pagpalangga pagid sa naghatag sang tipan, kag ini nga tipan pagasundon sang tawo indi tungod sa legal nga konsepto sini, apang tungod kay may gugma kagustuhan sa tagipusoon sang tawo nga nakaintindi kag naga kabuhi sini nga mga reglamento sang tipan. So makita naton nga sobra pa sa isa ka dokumento ang gusto sang Ginoo matabo sang tipan niya sa aton. Gusto niya ini nga pagsunod kay gusto sang tagipusoon kag naintindihan sang utok mga hinikugma. Gani, ano dapat ang relasyon? Ini isa ka relasyon sang amay or katulad sang amay sa anak. Madalom kag nakaintindi sang tanan nga mga bagay nga nagapalibot sini. Relasyon nga makusog kag nakaangkla sa pagtuo sa Ginoo. Reflective question number 1. Nga ang tipan nga gusto sang Ginoo para sa iya mga katawhan? Indi ang tipan nga nabase sa legalidad kag permado nga mga transaksyones, kundi ang tipan nga resulta sang malapit kag madalom nga relasyon. English translation. Why is it that the covenant that God wants to have with His people is not the kind that is only legal and binding, but one that has a very close and deep relationship? Ari na kita sa aton iya nga mga reflective question o kon praktikal nga mga palamangkutanon. Kung aton analisahon, kung ang tawo magsulod sa isa katipan, may ara lang sang specific nga goal inang tipan, kag kung matapos na ina, ang tipan nagauntat naman kag ini indi na mapuslanon tungod kay natapos na iya ang panghinanglan sini, kung sa English ginatawag naton nga termination of contract. Pero sa aton iya nga tipan sa Dios, may mga bagay nga ginhatag sang Dios bilang tipan sa isa lang iya ka sitwasyon. Kag kung matapos ini, wala iya gakatapos ang general nga purpose ang tipan. Tani aton nakuha ini mga hinigugma. Ang tipan sang Dios sa tawo may ara gid ya sang general kag terminal nga goal nga amo ang plano sang kaluwasan. Gani kung may mga tipan nga nahatag along the way kag ini natapos, okay? Or natapos na kay natumbok na ang purpose ini, ang natapos ang specific lang iya nga tipan apang ang terminal goal nga kaluwasan wala pa iya nalabot. Amo ini ang kinalain sa mga dokumento nga tipan sa aton iya nga mga civil nga mga hilikuton kumpara sa tipan naton sa Ginoo. Amo ini nga ang aton lalabuton nga kaluwasan madamo sang tipan
kag mga agreement nga aton pa iya nga maagyan sa alagyan. Gani diri nagasulod nga dapat may ara kita iya sang close, deep and strong nga relationship sa aton iya nga Ginoo nga aton katipan. Kung kita nakatukod na sang madalom, mabakod kag malapit nga relasyon sa aton nga Ginoo, maskin ano pa nga tipan ang sudlon naton sa Ginoo, ini or hindi naton ini matratar nga isa lang karesponsibilidad apang aton ini pagalantawon nga isa kaakto naton nga aton gid kagustuhan tungod kay kita nagapalangga kang nakaintindi sang gusto ipalabot ni Kristo Jesus sa aton. Reflective question number 2. Ang pag-asawahay isa katipan nga aton gid makita nga ginapraktis pa iya subong. Ano bala ang kapareho kag kalain sini sa tipan sang Ginoo sa iya nga mga katawhan? English translation. Marriage is one of the covenants that we are still practicing until now. What are the similarities and differences of this to the covenant of God to His people? Para sa aton ikaduwang reflective question, diri kita anay sa pagkapareho. Ang pag-asawahay isa ka commitment nga kung madalom, malapit, kag makusog ang relasyon sang mag-asawa, ini magadugay kag lalo nga mangin sementado ang relasyon sang duwa ka tawo nga naghalin sa gugma kag salig. Ini makita man sa tipan nga iya sang tipan sang Dios para sa tawo na angkla sa pagtuo apang ginatuman tungod sang kabubuton kag sang gugma. Apang ang pagkalain sini, ang pag-asawahay mangin successful lang gid kung ang duwa ka involved dire maghimo sang ila pag or sang ila nga parte kag sila mismo himuon ang dapat nga indi maglain o kun maglaw-ay ang ila iya nga sinalayo sa tipan niya or sa tipan niya sang Ginoo sa tawo. Ang tawo maskin himuon niya pa ang tanan, indi gid yapon mag-successful ang iyang kagustuhan o kon ang ginalauman nga resulta sa tipan. Kinanglan gid yapon sang grasya sang Ginoo ini nga tipan para nga ang pagsunod, pagtuo kag pagpangabudlay sang tawo maging puno kag ini makaagom sang resulta sang tipan nga ginsaad sang Ginoo. So sa iyaya sang tawo kinanglan ang duwa lang katao mga budlay. Diriya sa iya sang Ginoo maskin ano ka pang abudlay sang tawo, grasya lang gid yapon o kun bugay lang gid yapon sang Ginoo ang makahatag iya sang completion sa aton nga parte sa tipan. Gani ang mga tipan sa kalibutan subong pwede nga may gamay nga pagkaanggid sa tipan sang Dios sa tawo apang wala sang ni isa kakalibutanon nga tipan nga pareho gid kagmalapit sa hurma sang tipan sang Dios sa tawo nga ginamit lang kag gina pamatuuran sang balaan nga kasulatan. Ang pagtuon kag pagintindi sang mga tipan sang Dios sa Biblia ilabi na gid ang bag-ong tipan kun diin nakaangkla ang plano sang kaluwasan, importante gid nga mabal-an, maintindihan kag masunod sang tinagipusoon para nga ang resulta sang tipan nga amo ang kinabuhi nga walay katubtuban aton maangkon bilang mga anak sang Dios nga iya man katipan nga nakaagom sang iya grasya, rason kung nga natuman ang tipan kag ang aton nga kaluwasan. Magakadto na kita sa summary sang aton nga leksyon. Aton liwat balikan ang lima ka pinakaimportante nga punto sang aton semanal nga pagtuon. Numero 1, ang tipan isa ka kasugtanan. Ang tipan sang Dios sa Biblia isa ka kasugtanan sang Dios kag sang iya katawhan. Ini nga mga tipan nakaangkla sa mga tinaga nga may kasiguraduhan.
Rason kun naa ang tawo nga gintagaan o kung gintras ang Ginoo sa sini, wala gid nagduwa-duwa sa pagsalig kag pagpaidalom sa sining tipan sang Dios. Ikaduwa nga punto. Ang tipan sang Dios sa iya mga katawhan lain kay sa tipan sang tawo sa isap o sa mga tawo sa isig nila katawo. Ang duwa katawo nga may tipan kinanglan lang nila sundon ang tipan kag sila wala gid sang problema kag malabot nila ang terminal nga kinanglan sang ilang tipan pwede na nila untaton dayon ini nga kasugtanan. Apang ang Ginoo sa iya tipan sa tawo kinanglan sang tawo sundon ang ara sa tipan apang maskin masunod niya ini bugay gihapon sang Dios ang mangin rason para nga malabot ang terminal goal sini nga tipan. Punto numero 3. Ang tipan sang Dios sa kay Abram ang ginhalinan sang aton nga ginatuohan subong sa aton iya nga reliyon nga amo ang salvation by grace through faith that works. Gani, dapat anay kita maluwas kag tungod sang aton pagtuo sundon ta ang kasuguan para nga kita padayon kag mamintinar ang kaluwasan or pagkaluwas. Punto numero 4. Kung sa tipan sang civil o kon kinalibutanon nga tipan ang relasyon sa dugo daw indi gid dako nga konsiderasyon apang kuntani gani wala gid relasyon para nga masiguro ang fairness kag judgment sa tipan iya sang Ginoo importante ang relasyon kag gugma. Kaya ang gusto sang Dios maabot ang tinion nga kita nagasunod sang kasuguan indi tungod sang legalidad o kon sang responsibilidad apang tungod kay amu ini ang gusto sang aton nga tagipusoon. Ikalima kag ulihi nga punto. Namensyonar ang bag-o nga tipan. Kung aton halungkaton ang Biblia, ini nagapuntirya sa plano sang kaluwasan. Gani halin sa Old Testament times, ginhanda na sang Ginoo ang ila palaminsaron nga may ara sang Mesiyas nga magaabot kag ang tipan nga kung magpabilin kita kay Kristo, ang kaluwasan aton gid nga maagong. Mga hinigugma, amo ini ang konklusyon nga mahatag naton sa leksyon nga perte ka interesante sa siniiya nga simana. Ang tipan sang Ginoo kung aton nga analisahon para gid gihapon sa kamayuhan sang tawo. Kung ang tawo magasunod sa tipan kag ang ila pagtuo indi magalin kay Kristo, sila ara na sa insakto nga dalanon apang indi pasigurado nga luwas o konsigurado nga matuman ang tipan. Kay suno sa hambal sang Ginoo, ang bugay lang gid sang Dios ang siya ang rason nga amatuman ang tipan kag maagom sa mga katawhan ang padya sini nga amo ang kaluwasan. Mga hinigugma, ikaw bala isa pa sa mga katawhan sang Dios ubong nga nagasunod kay kinanglan lang gid kag amo na ang nakasulat? O kun ikaw nagasunod tungod sang pagpalangga kag pagsalig kag pagtuo mo sa Dios bagay nga gusto himuon sang imo tagipusoon sang wala pagpamilit kag pagpaniklod. Wala sang rason nga mga hinigugma nga makipagtipan ang Dios sa aton kung indi siya seryoso nga kita iya dalon sa kamayuhan kag sasaad sang kaluwasan. Aton itadlong ang aton nga pagtuo subong kagdaluman or aton nga taglungon ang aton pagtuo subong kagdaluman ta ang pagtuo sa iyang mga tipan para nga gugma ang magtulod sa aton sa padayon nga pag-abot, okay, or sa padayon nga pagpaabot sang iyang ikaduwa nga pagkari nga amo ang terminal nga lalabuton sang aton iya nga bag-ong tipan. Diri naman mga hinigugma, nagtapos ang isa na naman kasimana nga leksyon nga ato niya ginhimay-himay. Kita anay magapasalamat sa Ginoo nga siya gid nagbulig sa aton pagpaintindi sining mabudlay nga leksyon. Iduko tang aton mga ulo. Ginoo, salamat sa success ang amon nga pag-review kag paghimay-himay sining leksyon sa Eskwela Sabatika.
amon gid na intindihan ang gusto nimo ipaathag kag ipaanyag sa amon. Kun tani ini amon nga maaplikar sa amon nga panginabuhi. Kag kun tani Ginoo ang iban pa nga mamati sa amon. Sila man ba lang amon mga kapamilya, sila man ang amon nga mga estudyante sa klase sa eskwela sa Batika, ukon mas ginsino nga magapamati sa amon nga paghimay-himay sininga leksyon. Sila man makaintindi sang imo mga purong tungod kay ara ka man gyapon nga magagiya sa amon sa paglakbag sini halin diri sa amon nga Sabbath school. Ginoo, salamat sining oportunidad na ang pagpuon kaupod nimo isagid kadako nga dalantawon kag amon gid ini ginahulat kada semana kay ini makabuli gid sa amon espirituhanon nga pagpangabuhi. Ini amon tanan ginapangayo sa pangalan ni Ginoong Hesus nga amon manluluwas. Amen. Diri na naman natapos ang aton nga paghimay-himay sang isa ka semana nga leksyon sa Eskwela Sabatika nga may titulo nga Covenant Primer o kon pagpakilala sang tipan. Kun tani kamo nabusugid sa mga pulong sang Diyos halin sa Biblia tag sa leksyon sa Eskwela Sabatika. Kilat anay naman kita liwat sa sunod iya nga semana sa paghimay-himay kag pag-review sang aton nga quarterly lesson diri lamang sa programa ninyo nga Kaalam kag Kaluwasan. Ini gihapon si Brother Noy Gonzaga Jr. ang inyo nga moderator sa kahanginan. Dalayawon ang pinakamaalam nga manunudlo sa Eskwela Sabatika nga amo ang Ginoo, nga siya gid ang nagiya sa aton sa sining programa nga nagabulig puno sa aton spiritual nga kinanglanon. Hasta sa sunod na episode sang Kaalam kag Kaluwasan. Ini ang inyo abyan, Brother Noy Gonzaga Jr., kag ini ang Kaalam kag Kaluwasan. Give me the Bible, holy message shining, thy light shall guide me in the narrow way. Precept and promise, Lord, love combining, till night shall vanish in eternal day.